Congressman, na mayong gabi. May gabi si Action Marlon, no? Of course, sa mga tanan na ito, palamati sa probinsya sa Negros Occidental, may gabi sa tanan. Salamat, Kid. Now, ang blackout sa Panay Island, pati sa Gamaras, pati sa aton diri sa Negros Occidental, piktado man nagligad nga Enero 2. Subong nga adlaw, may congressional inquiry sa Bansang House, Committee on Energy, ginpatigayon na. Una gid kong pabor ka man sa nga inquiry or kinahanglan gid man ang thorough investigation? Yes, no, of course, no. Paborgi kita sa inquiry, no, labi na gid at least mabalaan giban naton kung sin-on, no, because ang aton lang mabatian subong sa media is finger pointing lang, no, ginabasol sa ginabasol ng NDCP, mabuhay naman ang NDCP kung sa mga DUs or whatever, no. So I think importante, no, para makita nato kung sino giman dapat ang accountable sa sininga problema. Ari ba kong dumduman ko last April 2023, hindi ba lang House Energy nag-imbestigar man angot sa power interruption na tabo sa Iloilo o Panay Island. May damo sa nagasiling nga daw ay man to sang miyora, way sang resulta. Ano pa tanawan mo sto kong man? Pero ka ng action man lo, no, hindi man na immediate ang kwan. Importante lang, no, mga sa inquiry, no, kasi kita isa may arag iman. But ang importante, kung may inquiry ka, no, ginabutang naton ang aton na maayon siya on their toes, no. Hindi man lang lango kung ikaw nakasalang na mo. So, it is always important nga ara na yung coercive power, no, may kwan nga inali, may matabo, may kapaltahan. Kabalo ka nga patawag ka. And sino man lang mananamian kung nagapungko ikaw dira. So, ang inquiry sa House subong adlaw, matupa ni siya kung daw continuation lang ni siya sang congressional probe angot sa brownout man natabo nagligad nga April 2023. Okay, no. Actually, nagkadala ko sa notice, no, po ari ko di subong because may mga blessing ko sa mga projects nato, no, so why ako nakalakat sa Manila, no. But I would have wanted to, ano, no. Pero balo ka lain man ang sistema di sa aton sa Negros, lain man sa Iloilo, no. Because sa pag-insindi na kung diri sa Iloilo, sa Negros siya, medyo may gamay patanga, ano, no, nga excess power na to, no. That's why medyo at that time, no, ato yan ang igo diyan pag-trip sa mga ano, no, sa mga dito sa mga mga providers ato kuya dito na igo gidatudong sa Iloilo. May pila ka mga government officials siling ko na gasuporta kag ang iban daw plano magpasaka sang kaso against those responsible for the blackouts. Dapat gid man nga may makasuhan. Amo subok kaso kay sila no nagatudloan ay. So sa ulay hibi kung mayara gid sa mapapatud-an na bing amo dapat dapat di makasuhan sa natabo ning region-wide power outage. But I think in the immediate, I think we need to look at what's the probable solution. For example, there is a Negros. We are the biggest provider sang power pagi sa ato mga solar. We are the biggest provider pagi sa mga biomass naton. I think we need to corner this before i-export naton sa ibang nga mga lugar. Sige. Hulatong tani kung narugid mo malabutan sa investigation nga patigayo ang ginpatigayon. Anyway, thank you so much kung unless kung may ara ka sang mensahe nga gusto ipalayag labi na sa mga taga Quinto Distrito. Well, of course, ang aton lang, of course, upod kita sa pagpangita sa solusyon, kabalo makita kung ano ka-importante, halin sa magagmay, tuptog sa madlagko, no, negosyante man, o estudyante ka man, apektado ikaw sa hindi nga mga klase sang brownouts or blackouts, no. So, I think we need to have solutions in the immediate as well as long term, no, para matagaan na rin natin sang isa ka wide-ranging solution. Congressman Dino Yolo, thank you so much, kid, kag mayang gabi. Sige, madamo mga salamat si Action Marlon, no. Of course, may gabi, liwas sa mga tagpalamating natin. Firing line! Isa lamang ato sa mga